Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Hello mga ka-NYGC, mga kanaysyaga. Thank you gid sa tanan-tanan naton nga mga bag-o nga mga subscribers diri sa aton nga NYGC Blind Drama. Thank you gid sa tanan nga nagapamati kag nagasuporta. Kag sa subong adlaw nagatamyaw gid kami sa inyo sang malipayon nga Pasko kag mahamungayaon nga bag-ong tuig. Gusto namon ipasalamatan ang Juan Negros Blind Massage. Kilala ini nga blind cooperative dito sa Bacolod nga ginapangunahan ni abya naton Ricky Amante, kaupod sing ila Vice President, kag sa mga members sang Juan Negros Blind Massage. Congratulations no sa inyong nangin madinalagon nga Christmas party, kag in-invite kita nila dito. Syempre pasalamat kami ni abya naton Romel Pineda, kag nagkita na dito si Lulu Duming, Lulu Albino, Lolo Miloy kag Lolo Ilyong, kag ang aton nga mga NYGC drama talent. Upod na dira si Rayjan Domingo, kag ang iban pagid naton nga mga kaupdanan dito. Damo kita sa mga nakilala man kag nangin kaupod dito sa aton pag-attend. Syempre, pasalamat man ta sa mga sponsors sang Juan Negros Blind Massage, kag pasalamatan taman no ang mayor sang Silay nga nagkadto dito, si Mayor Judith Gallego dito sa Sunburst nga nag-attend man sa Christmas party sang Juan Negros Blind Massage. Thank you gid sa inyo tanan. Ipabati naton sa inyo ang amon nga yaga-yaga paglagaw-lagaw kag pag-enjoy sa amon nga Christmas party kaupod sa Juan Negros Blind Massage. Ari na! Sa Bacolod kag Negros nagapadayon, bisan mga bulag kami nagabinuligay na may kalipay. Prelbino, kay Kalanda Prelbino. Kumusta ka muda mga amigo? Ari kami di subong Dan. Oga preparar na kami kay mapakadto na kami sa syudad sa Silay para sa amon nga Christmas party. Upod ang Juan Negros Blind Massage. Ari subong upod naton si Premiloy, si Pre Albino, si Pre Duming. Ari kami diri subong sa van nga ginasakyan namon. Subong sa van, di kami dikutubon nga van. Oh, kaya ari dilapit sa amon ng kaldero. Kanugon no, ay di si Kuya Hilandan kag si Preberto. Tani makaintra man siya sa aton, pero sige lang, importante nga way takahati sa kaldero. Yan no mambal mo sa aton naman nagpalamati Pre Dumeng. Ay di, ang una karon namo nga tibo ni Pre Albino kag ni Amigo Elio kag ni Pre Miloy, inyo. Aba. Pero wala baboy ha, kuan lang pan na kanay ang unang tibo. Ang may baboy niya. Ato na ya. Ay, Pare Dumeng, Pare Albino. Pare, preparado na kamo para sa aton Christmas party karon upod ang Juan Negros Blind Massage. Ay, preparado na gid kami prelyo. Abaw ka nami gali di sang bus nga inino. Nami sakay-sakay. Ay kadasi kabot si Pre Albino kung kasakay na sa van. Ay, wala pa gid ko kasakay Dumeng. Prelyo. Abaw, first time mo gali magsakay sa bus? First time ko rin nga muli kadasig prelyo. Ay, abaw. Napabalo-balo ka ginubago ka lang panaog sa bukid. Amo na gani kay naanak ko sa karusa kagarabaw prelyo. Ay, tingala ko nga tsura mo daw karbaw. Ay, Pre Dumeng, ikaw ya, permi ka diya sa syudad, di ba? Pero may kuya nga dulog sa Sudan Pre. Okay, siyempre, nagkuha ko sa padala sa apo ko. Ay, tingala ko nga siyang nagligat, may naghambal nga babae nga, may amo na di nga nagdulhong sa syudad, oh. Oo, manggit. Kay daw amo manggit ang itsura ni Dumeng. Ay, kalma lang kamo kay Christmas subong dapat hindi kita mag-away. Wala Pre Albino, ginapugkumugit ko. Ikaw gani, pareho lang kamo ni John Roy. Ay, oo, no? Ang itsura yan, oo, no? Amo-amo gid.
Ay, kung labay man ang akon, lapit na lang kita sa silayo. Eh, Ano, lapit na lang kita sa sila Prelio. ay, si Parimiloy, okay ka lang niya, Parimiloy? Ah, okay lang siya kuno. Dok, nauhay siya kuno, may ginaistorya, dahil sa nga dalagas, do pa diyaw. Daw di siya magsabat. Daw di siya magsabat kisa una ya dalaga. Ay, daw amo amo. Dalaga na. Amo gini, ako pre Albino, pre Domeng, preparado naging kuya sa aton nga kwan. Eh makanta kuya dayon. Ako siyempre Albino kung preparado na din siya. Lagi na, payas ang kagabi pa lang preparado na Kuya Prelio. Werti ba? Wara na nag-announce na si Toto Ricky Amante, ano tuman? Kinaon na. Ano ba diyan ko? Ang lechon ko naman namato na. Pahalata kita yung tribo mual, no? Oh, Design ako doon. oh talisay na? Oh, tinapit na lang kita sa silay, no? Sila na. Oh, na. May hapiton pa sa garita. May apiton pa kuno si Charita. Hindi, pare Doming. Sa garita, kuno nga lugar. Sa Garita. Oo. Wala kay, wala ka kahalin sa itsit. Wala kahalin ang itsit sa dulunggan ng Predomeng. Ang pamatian mo sa Garita, si Charita. Amo na siya Rita, inutangan niya, guro. Okay, ari na, no? Ari na kami subong sa silay. Upod naton diri si amigo. Kilala gini ni amigo Charlie, si amigo Jade Yansing Fernandez. Oh. Kamusta? Oh, every time yawa nga to yung mga kanay siyaga. Ari di si kuana. Ari meditanan. Aba, ari kami dito na. Dumayo. Ari subong upod ko man ang isa sa mga gwapuhon kong amigo. Halin sa una sa subong way galubad. Si amigo naton Patch Amay mo pagpanamyaw abi sa aton yatag plamate. Ay, may gagala di suga biya dato sa Ay, kay parinig ko, ikaw yung salot ka ganyan dayon. Si Patch Amay ang inambal kong gwapo. Salot siya dayon. Kasalawayon man nga tigulang. May kagad din ko mga biya na tonda. Oh, na. O puro pa namyaw man sa aton ng mga tagpalamati. Agod nga sadya-sadya man ta. Aray ka bide ah. Na mo, si Lulo mo po naman. Sadyahon tani ah. Oh, ari man di si Migo ta Pansoy, ara man da. Oh, Migo Pansoy. Pansoy! Ay, mual paguro Panso nga tinapay to. Nung Renante Fernandez, upod naman kag si amigo naton Valentin Fernandez. Bara kumpleto gid. Oo. Ay Parimiloy ganito ang bot ng istorya guro to nga dalaga. Duay di ka palapit sa ato, no? Ano ay di siya palapit? Parimiloy okay ka lang da. Wala di siguro. Ato guro to sa Piat Cottage, basing talang to. Ari da sa lugar sa Silay no. Ang resort nga ginakadua dato na ari sa Sunburst. Sa sa Silay City. Sunburst? Oh. Ay, amo na digali resort na digali. Mayo gid. Are dogang. Na, may ara na may ilamutay da. Dani ka manago ko na kay may inamutay. Okay, mga kanay siyaga, mga kayes. Ari upod naton isa sa mga gwapuhon man nga masahista diri sa Bacolod. Si amigo naton Pansoy, amigo Pansoy. Ay, salamat. Ari na ko. Mayong odto, may hapon sa tanan. Aba kompleto panamyaw. Dalabot panyaga. Dali lang ba? Sa nami, no? Dali lang bla. Nga man? Obat siya, kaya ko to iyalan tanay microphone ha. Kamay ilang bla si Tio Pansoy kay ba abi amigo Pansoy ang mo pagpanamyaw. Aw, Pansoy. oh sige. Ang imo pagpanamyaw abe? Mayong odto diyan ni Paring Peter. Oh. Ni Mano ka mo? Oy, ubao. Oh, ni Paring Jugi. Ari ko dire pre. Oh, na. Mabatian gid nila. Pre, pasensya gid mo ha kay i-close ko na ni akong papanamyaw kay manyaga ko. Sige. Siya lang manyaga. Oh, sadya kami din mga kanay siyaga sa Christmas party sang Juan Negros Blind Massage. Oh, toto, Ruwen walang bayo nga imong mensahe be. Ngayong hapon mga ka-naisagap. Oo. Nyagat na guys, nyagat na. Abaw, teka namin, no? Kanami sa ato yung mga kaupdana na. Prelio panyaga na.
Mediocre challenge. Wala si Liwa. Kundi si Rola Villaruel alias Banoy. Si Banoy, isa sa mga makanta diri sa One Negros Fly Massage. Palakpakan na doon. Nawag siya di si Banoy panuhod ko no. Asa bisita to? Go Banoy. Anong masawit man? Yung kasala siya sa Barte. Ada Super Biloy, oh. At sinabi ko sa'yo, kaya ko limutin ka. Padat, Super Biloy. Bakit ngayon hinahanap kita? Kumain ang nais ko, Saan siya? gamot ko pa ang puso ko. Mahirap na tiyain na sigat ang namin. Ikaw ay ang lahat ko, magpapatawad pa ako. Ulit-ulit sa sambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin ang pag-ibig ko. Ato na! Ato na! Migo na, migo na! May ganong talaga. Mayo mag-ikong performance ng Pilipinan. Panas na. Hindi maamin na wala ka na. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo papagbigay? Bakit ko nasaktan kita ng lapis? At salamat ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ano? Tira! Ikaw pa rin ang nais mo. Gamot ka pa ang puso ko. Mahirap na tiyain na isipan ang namin. Ikaw pa rin ang lahat mo. Magpapatawad ako. Ulit-ulit sa sambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin ikaw, hero. Puwerteng hataw. Ato na! Ikaw pa rin ang nais ko. Gamot ka pa ang puso ko. Mahirap na gayahin na isipan pa namin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Magpapatawad pa ako. Ulit-ulit na sambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, kita.
na ito tunlan eh. Doktor Waino preparar. Si Bal preparar. Bal na ini. Bal. Wala ko na score ni Premiloy be. Ano na ang pinakanubuong score? Ba? Pinakanubuong score. Nag-great singer oh. Ina? 95? Dahil kami 90 ang ako niya. Score to beat 95. 95? 94 wow, pansi sa isa ba? Diri sa Bacolod City nga puno sang yohong may grupo kami nga mga kabulagan. One Negros blind massage ang ngalan. Wala sang makita ang amon mga mata, pero magkaupod kami nga nagaserbisyo adlaw-adlaw para sa pag-relax ang inyo kalawasan. Para magtahay ang imo pamatyagan. Masahe sang kamot, haplos ang daladyagong ginadula ang kapoy. Sang kalawasan ng masahe nagapa, pahuway sang pinsarang grupuan Negros blind massage. Sa Bacolod kag Negros nagapadayon, bisan mga bulag kami nagabinuligay na may kalipay. Kada kamot sang tagsa kamasahista sang grupo, may abilidad kag may gugma. tanan kami nagaisa. Ini ang One Negros blind massage Nga inyo ginasaligan tungkod sa aton pagpaninguha. Mga pagmasahe naton may alibyo nga ginadala sa tanan. Nga ni dali na magpamasahe ka. One Negros blind massage. Masahe sang kamot, haplos ang balatyagon ginadula ang kapoy. Sang kalawasan ng masahe nagapa, pahuway sang pinsarang grupo One Negros blind massage. Sa Bacolod kag Negros nagapadayon, bisan mga bulag kami nagabinuligay na may kalipay. Masahe sang kamot, haplos ang balatyagon ginadula ang kapoy. Sang kalawasan ng masahe nagapa, pahuway sang pinsarang grupo One Negros blind massage.